komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:45. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. I-check na to ng aton sa nga Provincial Disaster Management Program Division. And i-check naton kay kabaloka si Bagyong Ambo, mga kaksyon. Naglasla siya kaida sa paglandfall niya dito iya sa area sang Katarman, sa pinaka-east nga portion sang Katarman, sa Northern Samar, mga kaksyon. O Northern Samar, rather. Sa rin damo sang naglidupad to nga mga atop sang puroyan. Grabe kamadlos ang hangin, mga kaksyon. Asin napiktado gid sila ang ila sini ginios-gios man bangod sining si Bagyong Ambo. Sini gid lamang nga adlaw. Kabay pa nga din siya maglawig pa, di na magpadugay pa diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kag dason nga mga inadlaw kun pwede tonight ini ang wala na, no, kay kabuloka tinaga tubang pakita subong sining si COVID-19, mga kaksyon. Sige, balikan tanig karon na ang mga kwansini. Ang dugang detalye sini kay may ara sa mga lugar diri nga napaidalom iya sa signal mga kaksyon, no? Signal storm sining Bagyong Ambo, no? So dapat mangin mahinalungon kita. Diri sa aton so far malayo-layo diri, doon digin man tagani kabatsyag may hangin ko kaysa pero hinay. Ikumpara mo dito sa ilangan hanot giri kay na si Bagyong Ambo, mga kaksyon. Sige, balikan tala na karon sa aton sa pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:47. Antes kita form malay mag-umpisa sa aton sa mga balitaan kag pagplastar sa aton sa mga issues tonight. Gina-invite tagid kamo, no, sa pagpangamuyo this time sa gihapon sa pag-away naton sa si COVID-19. Mga kaksyon.
Diyos Ama namin, lumalapit kami sa iyo para sa aming kahilingan na kami ay iyong proteksyonan laban sa 2019 and coronavirus na kumitil na ng maraming buhay at nakaapekto na sa sangkatauhan. Nananalangin kami para sa iyong biyaya, para sa mga taong inatasan na pag-aralan ang kalikasan at ang sanhi ng virus na ito. Gayon din, upang mapahinto ang patuloy nitong paglaganap, gabayan mo po ang mga inatasang mga laga sa kalusugan na kanila nawang magampanan ang kanilang tungkulin ng buong husay at may malasakit. Gabayan mo po ang mga kawani ng pamahalaan at ang mga nasa pribadong institusyon sa kanilang paghahanap ng lunas upang masugpo ang epidemyang ito. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naapektuhan. Nawa ay hilumin mo po ang kanilang karamdaman. Ipagkaloob mo po nawa sa amin ang iyong biyaya upang kami ay patuloy na makagawa ng kabutihan para sa lahat at makatulong sa lahat ng mga nangangailangan. Ipinapanalangin po namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristong iyong anak na nabubuhay at nag-ahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Maria, aming ina, at tulong ng mga Kristiyano, ipanalangin mo po kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo po kami. San Roque, ipanalangin mo po kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo po kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo po kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 50 na. Subong adlaw yari na kita sa Webes, Mayo 14 na 2020. Kumusta mga kaaksyon? Medyo mabulubugnaw nga hapon diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kabay pa nga mangintayo yon ini nga magbulubugnaw na gid ang tagsa naton kahapon kay di man magwanta ang grabe iyang pang. Pero sa paghangop ko mga kaaksyon ining bulubugnaw dala lang ini sang habyog ni bagyong Ambo. Kag pagkatapos ining bagyo ti basi balik naman kita sa paang naman sini. Ay, anyway, siga. At least nakapahuway-huway man kita sa pasingot sa matag adlaw nga tanan. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa aton siring Facebook Live, pwede ka makakadto na sa aton siring comment section. Kag i-plastar ang inyo sining mga mensahe. In advance, tagapangayon ako sang pagpasaylo kung hindi ko mabasa ang inyo sining iban nga mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob Las Nuwebeng tak na siring Gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga tagal aton sang pagtamod subong nga gabi? Sining nga hapon may paribago naman nga balita angot sining COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod kay may paribago nga nagpositibo na naman. Ini isa naman ka miyembro sang returning OFW mga kaaksyon taga Barangay Tangob sining syudad sang Bacolod.
Bailang kiti ni siya ay pamakapauli sa tagsa nila kon sa iya sini nga puloyan pero manog tapos na konta ni Aksyon Hands ang 14-day quarantine niya sini sang nag-abot pa ining nasambit iya nga result nga ini siya positive sining COVID-19. Tinagala ako ng iban dira kung waay pa man lang nag-abot ang ilang result hindi lang gid anay pagpapulion para lang gid panigurado. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita mga kaksyon, may connection gihapon sini ang COVID-19 ang series bus kaina sang udto na batian diri sa Aksyon BBB Center View Action Rex Kantong nga sa May 18 on Monday magabalik na ang ilang sini nga pagbiyahe around Negros Occidental. Hindi sila pwede makatabok sa Negros Oriental. Aksyon Firing Line. Pero may kaugalingon man sila nga biyahe to sa Negros Oriental man lang. Hasta lang gid lamang sila sa mga lugar nga amo nang dulunan sang ila sini nga pagbiyahe. Aksyon Firing Line. Ano bala ang pagbag-o, new normal sang ila sini nga patakaran sa series bus mga kaksyon? Ang social distancing ipatuman gid. Face mask ipatuman gid. Wala sang may makasakay sa dalanon. Ang matabo Aksyon Hands, terminal to terminal ang sakyanay. Aksyon Firing Line. Sakay ka terminal Bacolod, kung manaog ka imo iya sa lugar o kung mabantay ka da sa mga dalanon pagkadto sa mga bago, muni mo na hindi ka pwede kasakay. Kadto kagid sa mga terminal nga gina standbyan sang mga series bus. Aksyon Firing Line. Anong pinaka-purpose dira? Simple gid lamang. Common sense lang. Agod ma-avoid ang pagginutok sang mga pasahero. Aksyon Firing Line. Anong new normal sila Aksyon Hands? Ang pagsaka sang plitihan. Aksyon Firing Line. Amo na new normal pagid aside from social distancing dira, aside from matawag naton physical ang face mask dira, aside from terminal to terminal, ang pagsaka sang plitihan amo ning new normal nga balantayan. Aksyon Firing Line. Ano pa gid ang mga bag-o subong adlaw nga dapat bantayan sa May 16? Magabiyahe na naman Aksyon Hands mga kaksyon. Ang aton sini nga roll-on, roll-off. Mga vessels naton, mga fast craft naton, Bacolod to Iloilo, Iloilo to Bacolod. Amo na nga lugar. Pulupandan to Guimaras, Guimaras to Pulupandan. Ang sa San Carlos to Cebu, ang Escalante to Cebu, or Sagay din nga area dira, hindi pa makabiyahe. Aksyon Firing Line. Agad maintindihan nyo kung nga Bacolod to Iloilo, kita tanan sa Guimaras kag Negros Occidental na paidalom na kita sa ginatawag nga GCQ after iya sa May 15. GCQ kita tanan in short, synchronize ang aton sining estado kon quarantine ang pagahambalan. Aksyon Firing Line. So pwede ka biyahe vice versa mga kaksyon, no? Nga hindi pwede ka biyahe ang San Carlos nga barko padulong sa Cebu nga isla. Kay ang Cebu nadalahig sila sa gihapon sa ginatawag nga Enhanced Community Quarantine. ECQ sila didto because ang ila sini high risk nga status sa kadabuon sang positive kag mga suspected nga may COVID-19 sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Aksyon Firing O Line. kon probinsya sang Cebu, rather mga kaksyon. That's why nga wala sang biyahe anay dito. I hope tonight nahangpan nyo ini kag naglingo-lingo ang iban ka may plano pa naman kung tani nga magbiyahe pa Cebu sa dason nga mga sinimana. Aksyon Firing Line. Amo na mga panibag-o mga kaksyon nga dapat ninyo bantayan kag subong nga gabi diri sa syudad sa Bacolod, si Bacolod City Mayor Bing Linardia may ara sang emergency meeting tonight. Nag-start sila actually lasay sini gabi with IATF or Interagency Task Force nga ginapamunuan mismo ni Vice Mayor Elcid Familiaran kag iban pa nga mga miyembro sini ang ginaistoryahan kung ano ang next nga himuon pagkatapos sa Mayo 15. Aksyon Firing Line. Madomdoman nyo nga subong ang Bacolod na paidalom pa kita sa ECQ. As per man sang advice kag approval sadto sa nagligan nga May mga kaksyon or May 1 or last April 30 kung ikaw magsala ni Presidente Rodrigo Duterte sa nag-apilar ang Bacolod
nga mapaidalom lang anay sa ECQ. That's why nga tihulaton tani kay lakip kita sa rehiyon size na ginhambalan nga dapat GCQ na kamo bangod. Low risk malang ang inyo sini nga estado. Action firing line. Amo na ang mga balantayan karon dugay-dugay tinghuaan naton. Kadamo sa nagligad tong adlaw, kadamo na sa nag-enjoy action hands, doga fiesta ng iba. Yes! Sa May 16, magwa na ta, makasuroy-suroy na ta kay new normal na kita. Wala na sang ECQ, wala na sang GCQ. Action firing line. Ang resulta, nagliniwat tanan. Ang tanan nga kapiestahan, hindi fiesta literal nga mamista, namin kong enjoyment ko bala yung excitement bala sang tao, nadula because ka nagbalik kita sa GCQ. Kung isang may salading sa national mambla nga IATF. Action firing line. Wala man kung kisasang kasiguruhan balang ila sini nga mga palayag. Pagkatapos gali, wala man matigayon. Damo na bla. So, karon amo na giniguro. GCQ na giniguro, piho na niya. Masibwas may statement naman nila in bla sa Attorney Harry Roquiao. Action firing line. Sa nagligad to, lain, buwas, lain naman. Taniwan na lang sa nagbalik da nga spokesperson sa presidente kada puro falfakerns. Action firing line. Kung nami lay pabalik tanto sa Attorney Salvador Penelo kay todo good shot gito ya permi kada niya hambal sa atubang sa katapos ang media daw wala blay sang palso action hands. Paghambal niya ito, ginatun-an niya gibla nga dapat ang tao hindi mag-cramming, ang tao hindi magsala, hindi magsinala. Subong niya, halin pagpungko ni Roque, balik sa nagligad ito nga bulan, ginisip-isip ko na porti nagikadamo sa mga foul niya. Action firing line. Kung sa mga basketball pa-action hands, nag-graduate na ni siya. Okay, damo-damo sa mga fouls niya na. Action firing line. Kung kaisa, ang Aksyon Radio Bacolod, nagakagatdan pa sa mga komentar, sa mga ara sa social media. Ako mo na sa gapon, lain man balita nyo, subong lain naman ni. Otro man ni mga taga-social media, mga hangagerns man kung kisa, nga ang balita, hindi kami ang gahimo sina, ga-provide lang kami, may source kami sina. Action firing line. I'm sorry sa word nga gingamit ko, hangagerns, kiti, dapat inchindihon mo sitwasyon, subong. Lain-lain, so lain-lain ang istorya, subong eh. Lain buwas, lain karon. Tinaga-base lang kita sa mga sources naton nga ginakuaan. Most likely, ina sa lang ang mga sources naton, mga otoridad, mga kaksyon. Action firing line. Kami mga kwan lang kami, mga alagyan lang kami sa information, iya para mapalabot na mondra sa inyo, and we are legitimate kami iya nga mga, kaming media institution. So, hindi kamo maghambal nga nano, maniman, lain gapon, lain subong. So, lantawon nyo da ang kwan bala, ang oras, yesterday, today, kay kabalo ka kada minuto, action hands, may balita. Action firing line. With action hands, no? Kada patak sang orasan, may balita nga nagkatabo. Anytime, may mga changes ang situation. So dapat hindi kita magpinangakig kay kada minuto, kada segundo, may balita nga nagaginawa. Action firing line. Ihambing ko na sa inyo, nga subong nga pungko ka, pero dugay maliso ka naman. Another movement naman na, di ba? Dugay maliso ka naman. The same lang na. So hindi ka mo magbasol-basol sa mga kaangay sini because nga mas mapasalamat pita nga bisa na mo nga kadelikado sining COVID-19. The Action Radio team nagapabilin iya nga nagabalita sa inyo. Abi nyo lang, way kami nakulbaan man ang Action firing line. virus na ya. Ang amon mga sa amon technical department, dayo kung pwede lang nga hindi na mag-duty sa kakulba. Hindi mag-duty, ito obligasyon tre. Kumaga, anti sa nagsulod sa mga profesyon, nakataya na nga ton sa di kagalingon, di nga di up mo ni nga to tubangon. Action firing line. Ay pasensya, ginapahangop ko lang mga utod sa mga Facebook comments na ton, bla. Nga kung isa na gasololobra nga di na amo, may mga pagbasol pa, no? Kagati normal ina. Kabay pa na yung panya situation ta. Aksyon Bryan Morden. Action firing line. Okay, sa ibang nga balita sa lokal mga kaksyon, sining nga hapon, baw atat na tatatutani ang mga nagreklamo batok sa isa kakapitan bangod sining ginaligar ano maluso nga pag-release sining Social Amelioration Fund sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Ma-file ito rin kaso mo, no? Ang kaso ti korupsyon, no? Paglabot nila sa Hall of Justice Action Hands, wala fiscal. Action firing line.
Way na baton na pornada pa pero hindi magdula sang paglaom. Kay hanggat may hininga, may pag-asa. Aksyon firing line. Diba si buwas naman balik naman pero paplastar ko ni Karus Patrol ang nagbilang sistema, bla, no? Ang kapitan iniinga ginfilean or pag-filean sang kaso, lakip nang iya sini mga upod dira, ti subo nagahawat-hawat man no? Kiti kaso corruption niya mo, no? Diba si, way pa natapos si coronavirus, madesisyonan, bla, sorry na lang Aksyon firing line. Samtang sa Region 6 mga kaksyon, according to the PNP, nga nagdubo ang crime rate iya umpisa sang nag-umpisa man. Ining pagpatuman sang enhanced community quarantine hasta nag-GCQ kita sa nagligad nga March 17 until May 10 mga kaksyon. Perti nga pagnubo nagsarurot gidya ang kriminalidad sa komunidad. Aksyon firing line. Kasi napaman bisag ikalagaw da kon hugot ka tama nga ton sila mga control border naton. May mga kapulisan, bit-bit ka da karon 45, bit-bit ka da patalom karong ridakpan ka. Nagpahuway-huway gid man ang kriminalidad daw nagpuas-puas gid man sila perti balantayan ini sa pagbukas sa GCQ kay maghambal kita GCQ daw daw ka nagbalik na gid man ta sa normal pero munay may ara sa mga regulasyon nga dapat aton sundon medyo halog na gid man siya. Aksyon firing line. Sa iban nga balita sa lokal maka-aksyon sa aton sila pagpangalagad subong iya nga gabi, i-check tani karon man balita sa Bacolod City Hall with action na Dale Salazar karon. Iban nga mga balita ay sa Aksyon Art ay hupong galit tonight sa Bacolod City Hall, sa Bacolod dokon sa Kapitolyo naman COVID-19 Healing Center, sa Cadiz may 12 na ka mga gina-quarantine sa Sinimatrion. Aksyon firing line. Isa-isahon tani karon nga mga balita maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad kag aring balantayan man kundi ang plitihan sang series kundi medyo masaka siya. I-check naton karon kung may ara sang plano nga magpasaka man sang plitihan ang aton sini mga jeepneys naton, taxi kag iban pa diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon firing line. Kay didto sa probinsya sang Iloilo may ginduso nato nga pagsaka plitihan. Ang pinakarason amo nay 50% talang pasahero nila imbis nga 20 karga nila pulo na lang. So halos pulo pierde gid sila abi. Apisar nga nagnubo ang presyo sang diesel kag gasolina pero lain gid gyapon kung nagsaka-saka ang plitihan. Aksyon firing line. I-check ta na karon kag ang resulta sang meeting sa mga barangay kapitanes diri sa syudad sa Bacolod kumustahon taman matapos nga may ara sang pag-filean sang kaso mga kaksyon. Aksyon firing line. Diri kita nay sa mga balita sa nasyonal ay kwanta ni hintok-hintukan tayong balita sa nasyonal. Kay Aryo, bauti, anong tanig karon? Ginapreparan na ang pagsaka kaso kriminal. Batok iya sa kay National Capital Region Police Officer nga mo iya si Chief Dibold Sinas mga kaksyon. Matapos ngayon siya nagsaulog sang birthday party action hands nga porte kadamo sang bisita. Aksyon firing line. Nagpulopila pa sa action hands ang bisita niya kag nagbulobit-bit sang isa kabula. Aksyon firing line. Do ato nagsaulog si Sir Binias Sir Sinas rather. Do ato nagsaulog iya sang 21 guns sa lot, 18 rosas. Aksyon firing line. Naglinya-linya pa mo pro ang depensa diri ni Sinas. Hambalya way man gito nagparty-party Nag-wish man lang to sila sa akon. Amo na hambalya. Kamurtong dapalanay nyo porting kinananay ito, di pa to party to. Aksyon firing line. Tinaglubag iya sa enhanced community quarantine. Ang iya sila nga birthday party iya. Hindi ka na pwede ang kasanay sa motorsiklo. Tapos may birthday gathering ka mo ya. Aksyon firing line. So boss nga daw, i-file ini. In fact, nagpangayo na sang otoridad sa Office of the President ang kapulisan mismo. Kay pulis man ma-file sa iya mo, no? PNP man ma-file sa iya sang kriminal. Nangayo sila sang otoridad sa opisina ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay nga aman, Sinas mga kaksyon, kuha ni siya apwente ini siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibutang dira sa National Capital Region. Aksyon firing line. Kuha ni respeto sang PNP sa Presidente sang Pungsod Pilipinas. Tawagin tatagaan na poder ti kaso kriminal ang atubangon
plus pagiliti administratibo duha. Action firing line. Kaling kiti no malining enhanced community quarantine man. Diri sa aton gani 12 oras man na pwede puli action hands. Di na no? Maglubag sa enhanced community quarantine. Ano nang may mga basta mo na. Gamay nga kaso. Action firing line. Kuan man niya, file kaso parati kuan kunuhay na failan gid kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Malacanang makaksyon way gasapaka sa sining ginpagwa yang balita sang hindi balang Coronavirus Organization nga ang pungsod Pilipinas nagapanguna sa ASEAN countries action hands nga worst iya ang performance kon COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line. Kumbaga performance naton diri sa pagpugong sa kay COVID-19 pigado kuno suno sining Coronavirus Organization. Hambal diri sa Malacanang labi na gid si Attorney Harry Roque. Why we sapak na Action firing line. siya mas patihan panamon ang tulo na study black box sang Singapore nga nagpalayag diri nga number 1 ang pungsod Pilipinas sa pagresponde sining COVID-19 sa bug-os iya nga kalibutan. Action firing line. Bisan din lang da. Importante, jutay patay, jutay ang positive, amo na yung aton nga kalipayan dira. Action firing line. Sa amo na nga sitwasyon, may mga survey pa mo, no? Ang amo na nga sitwasyon, mga solo survey pa sinong amo na. Galing kay, kung makabaton ka sa nga mo man sinitod nga mga information, doga tambok man balang ang imo sini nga dughan blang nga daw nalipay kaya nga may performance mo doga ka challenge kapag nga daw kanami pagin trabaho daw mo na bla Action firing line. ang pungsod Pilipinas numero 1 kon sa mga ASEAN countries mga kaksyon pero kon basihan ta naman ang iya ka study sa Singapore number 1 ang Pilipinas sa bug-os nga kalibutan kon maayo nga pagresponde batok sining COVID-19. Ate, congratulations sa ito. Action firing line. Mayo man nga balita. Ang coronavirus makaksyon diri sa aton subong nga adlaw as of 4 p.m. naglabot na sa 11,876 ang nag-positive, no? Sining coronavirus kag naka-recover diri nakalabot naman makaksyon subong nga adlaw sa 200 so kon 2,337 ang galing ang patay di naglabot na sa 790. Action firing line. May nagdugang iyang 18 nga patay sa sining adlaw mga kaksyon. Sa bugos nga kalibutan, ang positive iya sang coronavirus humalin nga nagumpisa ini sa Disyembre 31, 2019 hasta today. Naglabot na ang positive karon sa 4,452,777, no? 4,452,777. Action firing line. Ang naka-recover diri kalayo sang distansya niya, no? Ara lang sa 1,667,000 o 675,922 mga kaksyon. Action firing line. Ang patay, amo ning makasulubo gid, ang patay kay naglabot na sa 298,000 ang nagkalamatay, 737. Action firing line. 298,737 na ang nagkalamatay. Susko, kahaladlok ining figures ang ginabasa ta subong mga kaksyon. Action firing line. That's why nga kamo nga nagamonitor dira, ako nga nagabasa diri, isundon tagid kung ano ang mando sang otoridad para mangin sigurado ang aton sirikaw galingon kung kita ang yara na sa GCQ. Action firing line. Nagapanguna diri makaksyon sa bugos nga kalibutan subong nga may pinakanamo nga patay among Japan ang USA nga meron sang 85,197. Action firing line. Nagasunod diri ang United Kingdom nga may ara sang 33,186. Nagasunod diri amo ang Italy nga may ara sang 31,106 mga kaksyon. Nagasunod man diri ang Espanya 27,322. Ginasundan diri sang France man nga may ara sang 27,074. Kag nagasunod man diri ang Brazil nga may 13,240.
And the rest mga kaaksyon, puwerte man kadamo, naga 8,000 man, may 9,000, may 5,000, puwerte patay. Action firing line. Amo na nga ginasulit-sulit ko kadagabi, ang patay kung basahon mo, daw pariyo na nagaihaw kamanok action hands daw sa farm, kag dalon mo sa merkado kay ibaligya mga kaaksyon. Aksyon Bryan Morden. Action firing line. Last 13 Action Radio, Philippine Standard Time, sa aton sila nga pagpangalagad, nalay lang kay gina-check naton kay daw naga-live subong si Mayor Bing Leonardia. Basi bala i-check naton abi basi makuha naton siya kag mapabati ta na lang aksyon na del abi mangayo ta dabi sang kwan sang otoridad, no? Okay, i-try naton kung pwede naton ma-on air na lang rekta para batian naton subong gabi. Ang kay Mayor Bing Leonardia. Okay, kabalo ka nga ang ginatutukan taning Bacolod, sintrong Bacolod mo. Hindi man kagihoto ang sa probinsya, kundi sila magsinulod man di iban sa Bacolod. Tiyan mo nang dapat ipabalo tagid sa bugos ng probinsya kung anong estado tadiya sa Bacolod mga kaksyon. Okay na action J, itimbrihan mo lang ko kung goods na da. Kay i-on air ta si Mayor Bing Leonardia sa sining nga mga tinion. La 7:14. Action Bryan Morden. Action firing line. Okay, ara si Mayor Bing Leonardia sa materian pamatiyan naton. Okay, pati sa aton nga kwan, sa aton sining live sa radio. Sige pa, connect naton para batian ta na lang direkta kung anong ginahambal ni Mayor Bing Leonardia sa Sinimat Tinion. Okay, las 7:14 Action Radio, Philippine Standard Time. Plus start naton, ano? At least, di na ta magproblema. Pagod karon siya mismo, amo palayag sini kung ano ginman ang ila sining na tapos ilistoryahanay dira sa ila sining emergency meeting mga kaksyon, ano, sa aton sining pagpangalagan subong yang gabi. Alright, na-check pa natin, ano? Last 15 Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, kadamo sa nagapamangkot, diri mo kung ano bala ang GCQ nga ginatawag. Actually, naagyanta na ni sa nagligad to ang pinaka-first nga mga sinima natubla nga mga businesses ti bukas, no? May mga distansya, may mga face mask lang dapat, kag observe kita gyapon sa panghugas ng aton sining mga kamot dira, personal hygiene aton tiara gyapon. Tanan-tanan na lang ang mga precautions himuon aton under GCQ. Kita mismo mangin distansya. Aran sa Mayor Bing, pamatiyan naton Mayor Bing Leonardia. Developments which had somehow altered some of our provisions ngaging preparar. This meeting this afternoon became a necessity. It lasted for about 3 hours, and that is why even up to this point in time, sige pa finalize ang exit planning team ang refinements ng amon nga executive order that will be as much as possible in line with the national guidelines. So, just for you to know, ang amon basis are just the pronouncements on television. And we do not have copies of this order number 35-A. So, to the best that we can, with all honesty and good faith, we are going to implement this or to present this to the people probably by tomorrow. Tapos tanan ni para may jutay nga ligwa ang pumuluyo makahangop kung ano gini. But just to start the general direction of the situation natin di subong, we will therefore be officially on GCQ. May guidelines ang DTI, ang DOTR, kag even the IATF, pero ari naman diri sa kopya diri. If you will allow me, may I not go into so many details kay sabwas na lang niya ipagawa sang aton nga committee. Nevertheless, in general, public transport will be already allowed. No? And with that, it means nga, while we may allow them to
be operating in Bacolod City. Of course, in all of this nga ihambalanta karon, it presupposes nga ang safety protocols will always be there. Like the basic ones are mamba naton nga mausar sang face mask, whether we talk about public transport, malls, or anywhere else. Public face mask wearing is already a must. No? And I was told that the Sangguniang has started to already tackle the ordinance proposed by Councilor Archie Baribar as regards the wearing of face masks. While I had that executive order, the Sangguniang will even further concretize that and regularize that by way of an ordinance. Okay. Now, likewise, we will continue to impose the HQP or the Home Quarantine Pass with some innovations. Gimpa-attend namon bago lang sa meeting ang presidente sang Liga sa mga barangay or Association of Barangay Councils, nga si Councilor Lidigles Gonzales Palen, and gihambalan namon nga ang tintuyo subong is to review and make sure that ang aton nga HQP will be authentic. Kay we have so many reports na may mga peke nga mga HQP which has muddled the situation, and we have agreed that mapreparar kami bag-o nga mga HQP. So this will be numbered. It will come from NGC or City Hall, not anymore nga mansig barangay among maobra sini. This way we believe it can be more controllable, and we will allocate each barangay the proportionate or the approximate kag nagakabagay nga number of SQPs. Okay. Now, another innovation here is ang HQP nga sa originally non-transferable, we will issue SQPs which will have more than one name in every HQP. In other words, sa membro sa isa ka household, imbes ang isa lang ang makagwa, there will be more than one, but one at a time lang. The ID will be used individually, and if there are 5 of them, kung usaron ni number 1, hindi magwa sinang adlaw si number 2, and so on and so forth. No? And in HQP, in terms of the going to the market, to the malls or supermarket, or ining mga lugar balangan andan, permi lang nagagutok, kaga problema ang social distancing, we will implement the odd-even scheme. Meaning, kung add ka, kag subong adlaw sa merkado, ang gina-honor ang even, hindi ka pasudlon. And iniging suggest gid ini Chief of Police Colonel Henry Viñas, kay nakita nila ang problema sa mga merkado nga nagadugok ang tao kag nagabayular sa social distancing, because in everything that we do, may I repeat and repeat, ang aton nga pag-usar sang face mask has now become a permanent fixture sa aton nga mismo nga kaugalingon. Okay? So, hatagan na mo na instructions ang City Health Office nga pasubitiron ang mga malls ang ilang kapasidad. No? Meaning, in general, gina-compute inang mall capacity in terms of the square meters of walking spaces nila, and so on and so forth. And we will ask the cooperation of the malls nga
first we have to follow the odd-even scheme, and we will only therefore allow those with HQPs to be going inside the malls, no? While, for example, ang mga empleyado sa gobyerno or ang authorized nga mga public or private pa nga mga empleyado, kag ina sila allowed under the system to be able to get out of their house of their homes. In terms of the mall, we will ask the malls to only allow odd-even sa ilana. So ina sila, kung magwa sila sa ila panimalay, it means they can go to their work. For halin sa ilang work, they have to go home. So work, home to work, work to home. Amula ng ila yang otoridad. Okay. The borders will continue to function, and we will continue with the odd-even scheme sang ginaobra naton sa subong. Sige yapon i-maintain na just for the sake of at least minimizing traffic inside Bacolod. Anyway, insofar as which is also very important, ang vessels or ang sea travel between Iloilo and Bacolod is concerned, ari diri aton nga Coast Guard Chief, siya na lang na mapaalinton sa inyo kung ano gina. So, as I said, I should be only taking up the matter in terms of its direction and its general sense. Diri lang ko to paabot nito ko questions, and after which Vice Mayor Elcid Familiaran is going to take the floor, and siya naman inyo pamangkuton, and ang aton nga Coast Guard Chief, si Commander Johnson Benjamin, will also be here para magsabat sa inyo mga palamangkutanon. Okay. The first question may be shut now. You can shoot the first question now. All right. Thank you, Mayor. First to ask is Julius Mariveles, DNX. Go ahead, Jules. Enough na tada action na tayo agad sa kita sa sinimad tiniyon, ano? Firing line. Amo tong tingog di Bacolod City Mayor being Leonardia, mga kaksyon, ano? So okay, may mga portion dito nga na-mention niya parte sa home quarantine pass o kon HQP mga kaksyon nga maga-isyo sang bag-o pero dugangan sang isa ka persona sa sulod sang puluya. Action firing line. Kung subong mayara kita sa HQP, no? Isa lang na da ang authorized person nga pwede makagwa dira, and mayara pa da sa number coding sinimat tiniyon. May maga-issue sang panibag-o himuon duha agod nga ti bisan sin-o sa duha nyo da pwede makagwa, pero hindi man pwede nga duwagin ka magwa sa isa ka HQP. Action firing line. Doon nagbalik naman lang kita sa normal. Galing kamera sang mga regulations lagyan nga dapat naton sundon, no? Amo ni unang HQP na to, hindi tanan-tanan makagwa kita, may HQP lang dapat. Tanaw man ang pinaka-importante diri. I hope na maintindihan naton ini bangod nga kon buy-an kita tanan-tanan, sigurado gina, no? Ang volume sang tao puwertik damo gid, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Kaya kung pagustuhan lang, bisan atong wala man sa importante, magwa na spuluyan kag hagi kalibot sa gikalagaw-lagaw. Te ang hambaldan sa aton sa otoridad sa aton sa ning health experts mga kaksyon nga si virus magauntat lang kung magauntat man kagiho ang mga tao kay basing iban dira may ginabitbit or may ginabatsyag sang coronavirus ngayon eh. Action firing line. Mga businesses ti ara, no? Ara sila. Pero may mga importante gid lamang, no? Ulo antos kita. Mga importante gid lamang nga mga negosyo ang pagabuksan diri, no? Yun ang mga mas makabulig sa aton
parang iban diri maka-income. Tinamention ko naman to sa inyo kay na mga jeepneys naton pwede nakabiyahe, may mga taxi naman ini, and ang mga plitihan dire man check naton karon kung may plano sila nga magpasaka plite dire. Ano mga sistema abi? Pila ayhan kabilog sa lakyan ang pagwaon sa kada adlaw nga tanan. I understand ma-meeting dire si Councilor Dindo Ramos. Amo ning Committee Chair sa Transportation dire sa Bacolod. Action firing line. Timpamangkot sila di karon ang mga driver, mitingon ni sila kung sa amo ning adlaw sinong magwa. Dason nga adlaw sino naman magwa. Sa prangka nga istorya ti puwerte kasibod. Sa prangka nga istorya kagarot. Sa prangka nga istorya kabudlay. Aksyon GM, di ba? Pero we need to follow kung ano ang mga protocols kay nga para ni sa aton iya nga salbar sang aton kaugalingon. Action firing line. Intindihan nyo na ng sitwasyon, no? Hindi man lang kay kita lang sa Bacolod ang gaantos diri. Bilog niya nga kalibutan subong. Magluwas gid lamang sa iban nga pungsod to nga mga salawayon tilang taw lang sitwasyon to sila. Kung ano ang kalahinabo sila to subong. Do hindi mo mahangpan kagano ka risgo na sa sitwasyon nila to. Action firing line. Hindi na ta pwede iya nga sundon ta pato sila. Asa maglalabot sa pinakalibo na to nagkalamatay ito hindi na mapugngan. Ti dito gani mga grabe na mga teknolohiya na to mga advance ato sa katama pero lang tawa ho. Daw ginapang ihaw lang to mga patay sila to. Action firing line. Di kita diri sa aton sa pungsod Pilipinas, yung mga eksperto para naghambal ya nga hindi kita magpahinali. Kaya ay kadua nga igo sining COVID-19 kung hindi naton makontrol ang aton sining nga tawo, hindi ta makontrol ang aton sining kaugalingon, amo ning pinakalala nga mag-igo sa aton. Action firing line. Di sa sinaplandaan kaladluka na ina, no? Kaladluka na so dapat kita mismo kontrolon tang aton sining nga kaugalingon, no? Di ta mag sagi gid ka palak blay nga daw. Makadto kita sa punto action hands nga mabalik kita is normal Paabutan nyo lang naman arita subong ya sa mo nga panahon sa new normal iya nga kapoy prangkang istorya kapoy. Action firing line. May kondito kalaya sa sa mga Kandonika, sa mga Don Salvador, nga daw kalayo gito ya sang COVID-19. Ang ila kabuhi to Action JM, so normal katama. Normal ya katama dito sila. Makaarado lang to sila, makapangguna to sila subong ya puli sa balay laway. Okay lang. Tidire kita ya sa syudad, sa Banwa, nga involved kita sa matagadlaw nga tanan sa volume sang tawo, amo na diya ang gina-educate kita subong sa aton sini nga mga public officials kag mga authorities naton. Action firing line. I hope nga maintindihan naton tanan-tanan. Sige, no, kadamo na sa nga pinamangkot sa aton diri regarding sang biyahe, no? Tina-mention ko na to kay na mga lechoners naton, ang series mga kaksyon on Monday, May 18, suliton ko, no? Mag-aumpisa na ang pagbiyahe nila. Terminal to terminal ang biyahe nila. Wala sang may makasakay sa kundiin ka lang nga dalanon nga nagatindog ka dira, unlike sa normal iya nga situation nga bisan nagakinabitay ka mo da kag man nagataklasaday ka mo okay lang as long as iya nga masulod ka mo sa series bus sila kag hindi malang ka mo yung ma-overload gid nga ma-problema pasudlon ka mo nila. Action firing line. Subong ya paghalin sa terminal distansya na nga daan sirado na ang mga series bus subong kon ang karga nila 40 himuon na lang 20. Suliton ko 20 na lang. Pagkatapos dira terminal to terminal kag may dugang nga plitihan. Action firing line. Amo na mga pagbag-o sila sa ila, no? So dugangan tani kay may mga ginaplansya pa man subong aton nga series mo. Kadamo pa sila sa mga gina-meeting manilang ila sa mga tao dira kung ano pagin dapat nga himuon. Din pagidla pwede para sa kahapusan sa tanan amo ning ginadihon nila subong. So hulat lang kita, monitor lang sa Aksyon Radio Bacolod kidiriya mga updates sa diri mga bag-o diri. Action firing line. May gabi lang kay JR David. Pwede ka monitor subong sa barangay 14, barangay 40 siguro. Musta si Kwan? Sige kabalo ka na. Salamat gid sa time sa pag-monitor diri sa aton. Thank you gid na. Sige pagbalik naton sa Bacolod di kag Negros Occidental, may mabiyahe gid nga mga double tire, mga jeepneys naton. Diba si mapasaka man sila sa plitihan anong plano sa aton Transport Organization, Transport Group naton.
I-check ta na karon sa aton pagpanabalik standby lang kamo drama ka-aksyon kabalo ko concern kamo diri kompletihan ang paghambalan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Radyo, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 7:42 na. Gina-endorso taban sa inyo maka-aksyon ang CL77. Amo ni karong mayo gido, labi na gid sining bolo virus nga ini, nga hindi man aton makit-an ini pibot ka lang kon maka
sapding kada ka makatubang kada sang tao nga may ara sang coronavirus, bauti ka delikado gid. Pero according sa pagtuon, kung mabakod ang imong sining nga immune system, doon di ka dali ma-disgrasya sining kay coronavirus. That's why nga ti aring CL7 supplemento. Ngayon siya di niya bulong kundi food supplement. Supplemento sa lawas naton nga makapabakod sa immune system. Ang CL7 pwede mo ni mahigop-higop bisan anong oras. Pwede mo ni siya dalaon bisan diin lang kay ni siya kontra-tiyempo. Ang CL7 subong mabakal bisan diin lang ang mga butika, mga kaksyon maghalong gid sang pike. Ang original nga CL7 wala ginalibod. Ang takop niya sini green kag ang sulodlan niyang kadakuon niya 375 ml gid mismo. Hindi kay 500 ang sulodlan, ang tatak 375 ti dira pike na. And dini siya mga kaksyon ng CL7 makasigurado ka kay pito ning sangkap gid sini nga mo ni ang gintingob ang pwersa para lang gid nga mabuligan ikaw sa imo sini ikaayong lawas. Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Antes kita magpadayon mga kaksyon, may gabi lang sa mga utod nato naga-monitor na si Monien Isgoskiza. Naga-monitor subong ang senior citizens curfew 24 hours mangyapon. Richard Gigantuka basi buwas lain naman mo na gani. Follow pa doon sa guy Jessa De La Cruz. Guys, may quarantine pass pagid yang kinanglan. Tina-mention to ni Mayor kay namyara gid. Si Maverick Saint naman niya, tani isikyo mo na lang kon mag-amo na kabudlay nga wala ka gakonsulta sa mga sektor representative for strategic planning para sa win-win nga solusyon. Daw kamo lang ga decide Bacolod is not a business-friendly city. Anong tanak karon? Si 3D Tuazon, ti paano sa amon niya nga mga driver kay adlaw kami gabiyahe mga jeepneys nila. That's why nga hindi pa basta-basta gid nga makabiyahe sige-sige. Na may mga pagligwat pa diri mga aksyon. Si Elmer Rigula, amo gid sa balay lang hindi maghalay lagaw budlay na no nilatla na gid kita tanan. Maroho Aguilar, salamat man. Zer Roll Len, salamat. Si Maverick Camalya, si virus mauntat kon may vaccine kag mas testing nga wala ginatawag nga test kits gani man. Si okay, nabasa ko na. Si Nauj Otam o Salining Olrasitnom. Burti nga ngalan no? Listening to you now, greet lang family Radok o Barangay 40. Ay, kilala ko pa. Ano ni ngalan man? Ang hirap ha. Sinong Radok na, sinang Linda, si Jingjing, sino pa ba? Amo na pinakahapos dira, ano? Aksyon Firing Line. Nahirapan si Akits. Sige, ulat-ulaton ta. Kunara. Wait lang mo mga ka-aksyon ha. Kay aside kay nasang in live na tonto, si Mayor Bing Linardia. Na-check natin this time nga maka-interview kita live liwat, ano? Pero at least makompleto pag naton mga curfew nga ini, mamangkot ito ang mga senior citizen naton, o mga bars naton, ang mga liquor ban nga ini, no? Sino mga jeepneys makabiyahe diri, anong sitwasyon? Ay sa sound tanay karon with Mayor Bing Linardia. Si Nanay Evelyn Bermijo naman, yung gabi Sir Bryan, ask ko po, hindi bala kagwa nag-board nga wala quarantine pass. Kaya ga-board lang sa Bacolod ang bata ko, edad 22. Pwede ID gamiton. Tidap, kon ga-obra siya sa mga essentials, no need na gani ang quarantine pass sa mga food product sabi, sa mga stores nga nagabaligya, sa mga department store sabi, or din siya ga-obra nga importante, why na gani basta may aras ang company nga gina-provide nga mga kwandra ang ID, ipakita mula na kagang may sulat ng company niya. Aksyon Firing Line. Si Ters Vergara Sancho naga-monitor man sa Cinema Tinion. Good evening, Aksyon Bryan, Morden watching live sa Moises Padilla.
Sige, balikan tanay karon ang iba na, no? Kaya gina-check na ton si Mayor Bing Linardia sa yasning pagpalayag naman duat subong nga gabi para makulo kompleto tagin niya. Action firing line. Alright, si Angela Juzen, good evening Sir Bry, monitor subong si Romana Hintugao sa Isabela. Salamat gid sa pag-monitor. Kag ginatamyaman naton sang alright, dali gid lang ano. Ginatamyaman naton sang belated yang birthday ano, no? Ang Sunday Mama Neneng kag Papa Ubit, no? More power. Salamat gid ang nagatamyaw si Madam Gilena, ang inyo sini matahom kag maanyag nga anak. Sige, happy birthday sa kahapon nimo. Do porting handa ni pero pero may distancing ka mo de. Si pagrit lang si Madam Gillen ba mga Aksyon kagabuto na mention ko na si Tito Cono Roberto kag Gina Kaburog sa Barangay 1 La Carlota City. Monitor sila live subong from Sunny Boy Magsipok sa Barangay Malabag. Salamat gid. Okay, daligid lang kay iba naton nga mga minsay. Wala to na kay si Mayor Bing na check naton si Matian. Pwede makabiyahe ang mga senior kag bata sa Lunes. Di pagid naton masabat ina, no? Kay si Mayor Bing karon ni check ginaton ina, no? Si Raymond Legaspi Pinida naga-monitor man no? Kalma lang bala Raymond kay gina isa-isa ta lang hindi lang maghingaga. Kalma lang. Okay. Si Christina naga-monitor man. Ang masabat ko lang diya. Okay. Si Mian Apostoliro naga-monitor man. Lizel Campo Sagrado naga-monitor man si Matinion. Si Manong Ronquillo naga-monitor man. Naga-monitor man kuno si Tina Agustina Narbaja, Buenaventura, Dodoy Jesus, Maymay, Jason, Jessamay Buenaventura, Tono Gadila Monitor, Tata Tingting Ronquillo, Manay Daday, Ramonita, Villa Maria Home Sumag, Nene Eva, Harovilla, Sir Elmer kag Libuon sang silay. Sige, check na to si Matino na. Naangan-angan ta si Mayor Bing Lerdia, gikan sa Bacolod the City Hall mga kaksyon. Action firing line. May mga initials to kina gin pang mention niya suliton ta lang para may ideya gid kamo dira, no? Alright, Arya, no? Liwat maga-issue sang home quarantine pass diri ni sa Bacolod sa pagpatuman sining GCQ, no? And of course may ara sang dugang nga ngalan nga ibutang diri para magduha, no? Magduha kamo dira nga pwede na makagwa pero hindi pwede magdungan kamo gwa man. Isa-isa lang gyapon kag hindi gid pagkalipat dal ang ID nyo dira nga representar nga ikaw gina ang ara sa ngalan sang HQP. Ang Bacolod maga-provide sang bag-o, no? Nga HQP makaksyon kayo na mention to ni Mayor kina may mga piki yang nagalinagaw, no? Sa sining matinion mga kaksyon. Ang mga pre-bag-o. So, check na ton kung available na. Kung alang-alang pati pakaronan ta action, action Dale, alang-alang pa siya. Sige. Action Dale, ayo lang ko na unahon ko lang si Sir Jesse Ortiga sang kuan kay sa mga driver na ton. Kay kadamo man ka pinamangkot dire kag hibaluon naton kung may plano sila magpasaka sang pamasahe abi, no? Mga jeepneys naton kag kung pila ang pasaka dire. Amo na importante manda, no? Okay. Sige, no? Amo na nga ton hibaluon man diri kay sa Iloilo may mga pasaka na to sa Iloilo mo. So diri sa to na mga grupo sang mga drivers naton may ara mamblas ang plano sini, no? Check naton sa linya si Sir Jesse Ortega ang tagpamuno sang sintrong samahan na mga chuper at operator diri sa Negros Occidental. Online sa firing line. Yep, Sir Jesse Ortega, sir. Good evening. Okay. Dalagid lang. Sir Jesse, okay. Sir Jesse, good evening. Hello. Yes, Hello. sir. Yes, Sir Jesse, Aksyon Bryan, sa Aksyon Radio.
Aksyon Bryan, may gabi sa inyo. Guys, mo man nga tagparang di may gabi sa nun. Aha, pero una-una Sir Jess, una-una salamat sa time. Una Sir Jess, kumusta? Preparado na kamo sa pagbalik biyahe sa Lunes? Well, actually, Aksyon Bryan, ang inaulatan mo na ang guidelines ng LGU sa Bacolod kag sa guideline ng LT Parbe. Kung anong pag-aimuo namon sa by May 16 sa Saturday. So, initially, natawag ito kayo na sa LT Parbe Region 6 kay Regional Director Juan Usminyal. Unfortunately, wala ko sa istorya. Okay. Ang istorya ko to si Janet, ang iyang assistant. No? Sang LT Parbe. So, ang initial to ginambal nga na number 1, strictly implementar gid ang natawag na social distancing. In other words, 50% sang total nga pasahero sang jeepneys ang hindi ma-cater sang mga jeepneys. Example, kung total ka nga 18 kabilang pasahero ang load sa muna nga jeepneys, imuho na lang siyam. Okay. Ikadua, magbutang kagid sang plastic bilang plastic partition sa duwa ka sa bangko dira sa likod ng DOJs bilang protection sa mga pasahero. I see. So in other words, may distancing gid nga 1 meter. Kung hindi makalabot siya, amo lang ang imo pasahero. Amo na ang pasahero nga makiter mo. So, ginamangkot ko man to, na hindi gibya pagpasakyon ng pasahero nga wala usar sang face mask. Yes, amo gina dapat. Hindi gina pagpasakyon kag papanahon gid, no? Kadua na mangkot to kung may fare adjustment nga matabo. Kaya Morden and driver mo ito nga sing ilang total passengers ang madula. Okay. Singambal niya. Why pa sang approval lalo si Lopez yung Liparbe. Pero initially, ang plano nga ginaduso nga imon, ang first 4 kilometer is 9 pesos. Sir Jess? Sir Jess, inang amo niyo, excuse lang ko gamay, balikan ta kada karon Sir Jess, kaya ang tanan nga mga pamangkot mo regarding sa biyahe sa LGU, ari sa aton nga linya subong si Mayor Bing Lordia, gido pa explicar ta siya. Okay, lang ko kay monitor mo ko dito. Yes, salamat gi Sir Jess ara sa linya naton. Aksyon Firing Line. Okay, we have on the line mga kaaksyon. Online sa firing line. We have on the line the good Mayor Bacolod, Mayor Bing Linardia. Mayor, good evening. May gabi. Sorry, sorry, nagalamon po ko gati mo. Pasensya, good Mayor, ha? Due time. Nagapanihapon, good? Hindi man panihapon. Timo lang. Basi lang ako. Sobra na ka, no? Sige. Sorry. Yes, no problem, Mayor. Magid ka, so, take your time. Anyway, nagkabalo ka man. Okay, mayang gabi. Mayang gabi sa Parley Line. Mayang gabi sa Aksyon Radio. Sa mga kay Boss Nada, kag sa tanan nga mga abyan tada. Yes. Mayang gabi kag Boss sa tanan nga Tagbalamati. Baka daw. Pag-ulang kay yung sa ato technician. At tawag sila, Johnny Dale, ko, wala pa kabutakan sa akon. So, pinanakadlaw pa sunod-sunod sa istorya. Actually, Mayor, kagina, while naghambal ka sa imo nga press-con dira, naga-live na kami sa imo daan, pero medyo nami pagin mag-inistoryahanay tayang may mga pamangkot kami nga iban pagin Mayor, balaho? Kaya po na this is my first interview since nakatapos kami meeting. Kag inabla may text nga yung pasa sa akon si Administrator Ang. Ang statement ni Secretary Anyo ang ging sulat niya to. I see, okay. Nasibot kami tanan sinamon nalain naman ni. It turned out nga kahapon pa to gali. Sa sinanda ka ginawa man kami kay kabalo naman kamo sa nagakaltabo. Bulo kabo nga lain lagi preparahan namon, lain nang gumawa, lain naman. Yes. So nevertheless, the situation is that it calls for our compliance kung ano man.
May I just premise everything that we will talk about here tonight. This is on the basis of what was said by Secretary Harry Roque sa iya presidential briefing kahapon kagkaina. And namangkot man ko gani kay Governor Bong Lacson ni mismo gabi kung bala may kopya na sila sang isang atugang resolution 35-A. Kay supposedly may samon niya nga pagpaabot may arada sang mga guidelines, especially kahapon pagambal ni Secretary Anyo nga may modified GCQ. Naglibog ulo na mo tanan kung ano ina. Kaguit. That's why kahapon interview nyo ko, hindi mo ko kasabat. Yes. We were waiting for what is the guideline, ano mga guidelines ng Manila. Now, sa subong, anything that we talk about here is just on the basis niya tungod ding hambal kay inan Secretary Roque na ang Bacolod as the same with the others kay hindi kahapon let 37 to ka-provinces and 11 cities nga ging declare nila low risk din himo ni na as of yesterday modified GCQ. But kaidang hambal naman ni Secretary Roque na GCQ kita. And we are supposed to follow the guidelines nga so far nga nabaton man namon, no? And as you know, kami sa Bacolod nagpreparar na kami sini sang GCQ kinagaling sa ECQ. We thought that the bridge to go to the next phase is going to be the GCQ. Okay? Kag hindi man ta gusto nga may sudden change of climate kita. Nga gulpi na nagulan, nag-init, hindi na pwede. Yes. So, kami preparado na kami as I was reporting to you, naka-prepare kami ng executive order namon. Naka-prepare na kami ganiya sang hasta amon covering letter nga naghatag ran sa IATF. I see. Galing it was just superseded by the events nga naghambal ang Malacanang. They were already about to make an announcement. So we thought it would be premature and maybe even useless if we submit that. Basilay naman. Yes. True enough, ang amon ito naging pang-obra, kag naging meetingan naman namon. No? Nag-meeting kami kapon, nag-meeting kami kaina pagid. Kaya tungod nga, we have to align, we have to fine-tune and connect our actions here with that of the national government. So, amon ang amon subong plastada. Okay. Yes, sir. So pagsulod ta sa Sabado na, no, May 16, GCQ nakita tanan-tanan ano ang dapat ginaton nga patinan gyapon sa mga pumuluyo diri sa Bacolod kag of course ni madalahig na ding Negros Occidental kay tinag-synchronize na gid subong man ang maigo sini Mayor. Well, in principle that is true. That we're both GCQ. Even Iloilo, kay pwede tayo magsulihan kadali. Sabi ganito mo ang commander sa Coast Guard, si Commander Jansen Benjamin, sa mo ni Vice Mayor si Familiaran, kay tungod na may mga developments man kita sa sea travel. No? So we can talk about that if you wish, a little bit. But may I just request, itong Suryan Subong will be more on the direction and the general principles of the executive order, because after the meeting kadamo pa ng amon naging obra ng tadtaron naman namon. I see. They are supposed to follow what the national government is saying. But may I emphasize this as early as now nga among the provisions ng inilang omnibus nga resolution sa IATF kay sa Malacanang is that the movements of people are still supposed to be controlled, no? So that is the driving reason why we will continue with the implementation ng HQP, ng home quarantine passes, but with some innovations. Kaya gipatawag naman kay ina si Councilor Digles Palen
nga presidente sa mga barangay kapitan naton nga kay ang observation sang aton mga otoridad nakadamo sang existing SQP nga do hindi amo mga fake ko no mga amos na unang problema sa mga pulis and so on and so forth. So to remedy that naistoryahan naman kay ina sa meeting kay tungod manpower wise kag time constraints naton mabudlayan ang mga kapitan sa liwat magprepara sini. So agree kami with Councilor Archie Barbaro, is the chairman of the Executive Planning, na ang syudad ang maprinta ng mga ining bagong HQP. This way, isiguraduhan namon nga manamperan antes magwa sa amon. Kaya sa una, pinagustuhan na yun to number mo. Yes, kada barangay. Kung sa barangay 1, may number 1 to 1,000. Sa barangay 2, may 1 to 1,000 man. Hindi naman balan. Pero supo niya, himuna mo nga ang kada i-alokar namon kung sa barangay 1, for example, we need 2,000 passes. At na sila 2,000 passes. Similarly, sa ibang barangay mo na. And one feature of this new HQP natin is that is not the same nga non-transferable to one person as we used to do it. Ang innovation diri nga himuon namon nga sa isa ka pasi may 5 ka ngalan. Any of these 5, but only one will be allowed to go out at a time. No, para mahagan-hagan tang mga pumuluyo ta. And we will implement ad-even sa mga merkado malls and supermarkets where by observation nakita namon nga that those are the places nga may ang tendency magbayular sang social distancing aragid. So this way we can to a certain extent control the crowd in the markets, in the supermarkets, in the groceries. Nga mga bahay kami nga ang at even kita gyapon ng HQP in the market, although they can go out of their homes anytime because of that pass, but at even when you go to the malls and so on and so forth, no. And may I say this already in advance nga bayo na mo ng mga malls nga ang at even ng HQP nga pass amo lang i-honor nila sa malls. Therefore, in the meantime, we are in fact saying nga kung hindi ka taga Bacolod, hindi ka nipasudlon sa malls. You get the point there? Yes. Because we are trying to control the crowd. And ang amon ka ging natagad ko instruction si Dr. Hinsoli i-survey na nila, sulatan nila mga malls to submit to us kung anong kapasidad nila because dapat may computation ina mo. Kung ano kadako ang mall, kung ano kabilog establishmento, I see. They're supposed to be their capacity estimate. Kung pananglitan, nabing isa ka mall, supposedly under the computation, 1,000 na ang katao masulod. There should be control measures. Kung pwede pabantayan din namon. From the city side, nga, hindi magsubra sa 1,000 at any given time. O na di magplasta na king na sa iban nga amon nga direksyon nga i-control namon ang crowd kag ang isa na nga in advance, no. Kaya wala man to kainan namon na plasta kisang sa press conference. Ang out of town nga mga salakyan, we will request kada relay ko na kay Governor Bong Lacson kay nagsugot man siya nga we will continue with the status quo which where we will impose at event schemes yapon. Okay. And sabay pa maintindihan nila na kay sa Bacolod, according to LTO, ang Bacolod alone has registered 114,000 vehicles. Of course, mga 35% there or so are motorcycles.
But in other words, hindi ka naman ma-add even yung paglulo sa Bacolod. Kaya i-allow na ang public transport and so on. So, with that number, with that volume of cars in Bacolod alone, damo na kita di. Yes. Sige pangabay ko si Governor Bong Lacson na kung pwede ihon lang namon ang existing arrangement nga gina-add even namon. I see. Okay. If you are, in other words, kung magsulod sa Bacolod, you are add nga adlaw subong. So, free flow ka practically because ang bantayan namon mga social distancing, mga mga rules. Kasi from time to time, but in the same way nga in ordinary days, gaigan na kasi. In other words, sa ibang ordinary days ang una, set up man kita sa mga check-up points. We will still do the same for even just for security reasons, but ang bottom line sinada nga gusto ta ma-implementa ang social distancing control. Yes, so ang LTO, ang LTFRB masulat sa amon kag ginaging take up namon sa meeting just as a matter of advance information sa tanan. Ang taxi for example, ang mga jeepneys. Yes. Dapat 50% lang. 50%. May diagram ina nga utra sila. Kung may gapungko diri sa ini nga lugar, sa tubangan niya wala tao. Yes. No, sa dire man ang gapungko sa wala. Dok alternate abi mayor. Alternating yes. The alternate lang. Samo na siyang rules. And then sa taxi, ang allowed to passengers lang. Meaning hindi wala sa may masakay sa tubangan. Masyado na sa kalapit sa driver, that violates the social distancing rule. Dapat in all of this, kung ano mag-inistoryan Bryan, either sa mall or sa salakyan, public or sa vapor, kung ano, ang social distancing is a must. Practice gini siya. Ang pag-usar sang face mask is also a must. Yes. So, mandatory niya. So isa sa mga malls na we will encourage mga disinfectant. That this is, as we would say it, new normal. Di ba? This will take some time because wala pa, mintasan to, wala pang vaccine. Hindi takadinturar. Yes, correct yun na, Mayor. Diba? Okay. Mayor, na-mention mo to kay na ang mga salakyan from outside Bacolod, magsulod sa Bacolod, an event to siya. Private and public ni siya, Mayor? Ay, sa public, hindi kami ka-ad event. Sa kwan lang kita sa private lang. Sa public, tanan, Mayor, pwede kasulod. Basta social distancing. Social distancing lang. Ari may nagapamangkot diri regarding sa QPAS outside Bacolod. So hindi man sila ya mayor kapag gusto sulod, di ba? Hindi sila importante nga may kadtuan di sila kagway sila trabaho, mayor, di ba? Yeah, ang nagkatrabaho as is na Japo, yes, no? Yes. Ang mga especially mga health workers. Yes. Alin sa una wala kiti po. In the same way nga alin sa una ang mga goods and supplies wala taman na punggan. Yes. Similarly, may I just emphasize is nga naghahatag kami sang natawag naton nga courtesy passes to elected officials. In other words, any public official sang iban nga banwa, iban nga task, when they come in here, regardless of their car number, hindi kami magpa-add even sila. They can come in anytime as long as the car nila ara sila, no? Kung silang kasakay, we will honor that anytime. And regardless on add even, basta arang public official, we will give them the courtesy of accepting them into Bacolod. May nagapamangkot, abi mayor, di nga outside Bacolod naman niya, paano kami kakadto da wala kami QPAS. So gusto talang sila pahangpon nga ang makasulod di sa Bacolod, yung mga importante lang ang dapat kadtuon nunid ya ang QPAS na sa ilaw. Wala na isang lagaw-lagaw gid subong. Hindi kami hindi kami mabudlayan kami sa control sa ila in that particular aspect. But we will give instructions to malls, groceries and all this. Nga hindi sila magbaton sang wala sang HQP. In other words,
the malls are being reserved for the Bacolod noons na anay in the meantime. Amo na siya. Kay para makontrol tang number. Kaya anyway, may ina sila ang out of town. May ato man nato sila malls. Yes. Ato man nato sila grocery stores. Diba? May supermarkets man nato sila. So we would like to discourage coming here for the purpose na makadto sa malls because isa sang essence of the guidelines nga para sa ibang ti daw last year yung mall mo. And even the malls now will be regulated to an extent that ang ilang temperatura na and this is national na directive, ibutang sa 26 degrees, no? Celsius. Meaning, hindi na siya tugnaw, hindi siya tugnaw, pero ang tinutuyo sila nga para hindi na magtugay ang tao sa mall. Kaya may tendency kung tulutog daw mapulo pamasyal. Di na gina-discourage na sa subong. Including now ginambala ng malls hindi mag-open ng Wi-Fi. Balik mo nila ang susunod sa mall, hindi mag-operate Wi-Fi para national man nila nga directive. Yes. Na parang ang tao hindi magsagad na linger, dila inisagad magdugay gila. Kaya gina-ibitar ka natin kag ato na bigay tangan sa Bacolod sometimes could give us a false sense of security, no? Kay kung ikumpara kita sa iban, nubo ang aton cases o kag incidentally, I don't know kung kabulo na kamo nga may bago nga kaso subong ang Bacolod. Yes. There's one additional OFW Japan Pro just for para sa maintindihan sa aton tumuluyo. Ang DOH mag-categorize sila sa mga COVID cases subong sa akon sa City Health Officer naton nga si Dr. Grace Tan. Ang report na nila, ang non-OFW is different reports sa mga OFW. So, for the record, in Bacolod, siya mga atong kaso na hindi OFW, kag tatlo ang OFW. Okay. Mayor, yes. Okay. Go ahead. May pamangkot diri nagligad to nga gabi nakapamangkot pangko si mo party sa curfew nga ini. Anong status sa ni Mayor? We will impose curfew. We will impose the 10 to 4 na curfew. 10 to 4. We believe that is a necessity. Okay? And at the same time, good security measure ng curfew. Kay, kung ang tao galibot ng gabi, hindi ka man bulik ko rin ng tinutuyo Yes. So kung ontatoy mo siya sa curfew, at least maibitar mo na for many reasons ang ilang bakit may mga lain na tinutuyo. All ages na Mayor, no? So parang tatanan. Pero ang HQP then at the same time should also be subject to curfew. Kung ano oras ang HQP naton nga allowed Mayor? Amo na. Ang curfew will determine the the mobility of the HQP. Kung bisan may HQP ka pa, curfew ka dyan. Ang pag-ban gihapon sa mga ilimnon, Mayor, ang mga bars, kumusta niya, Mayor? We will continue to do that. No? We believe that is still a necessity under the circumstances, although until we are told otherwise. Kay inablang tendency presto na tabo sa Cebu. Isa na classic example. Tungod sa inom-inom, grupo-grupo, mag-ininom kamo kalabanan sang gainom daw like if you go back to what we used to do, ang daily inom na wala na sila the social distancing. So may mainom sinadya mo may inom ka muna social distancing. May kuhitay pa na mo. Oo. Ang tendency na mabayular ang social distancing is higher. Kaya wala ka mo gainom. Sa subong, mga baylang ko, especially sa mahilig mag-inom nga, initanan-tanan ginihimutan as a measure nga, it's all because of COVID. No? Kag inibala nakita ko ang campaign ng national government, takot ako sa COVID. Yes. Remind ko galing ng City Health Officer daton, si Dr. Hinsoli nga,
i-intensify pagit ang education information campaign. Kay kung basi may iban pa balang tiparas na sang nag-atag kita sa social amelioration, sa ibang nga barangay, nagdinaguso. Yes, no? yes. Amo gito. Wala sila nahadlok. Kay tinaga mo sila kay kung ikaw ang hambalon ta ka nga hatagan ta ka size well pero hatagan naman ka COVID. Ito ka. Hindi ka. Hindi, diba? Kung hindi sila magdinaguso, silang chances nga may isa na titras the experience in other places like my football game. Yes. Na ginuguto. Anong nataguso kundi aratay. Yes, amo gito. Dumamo gid sila. Inablang nagsulat sa akon ang Medical Society, and I think nagwa naman na sa media. And I value their observations. And among them is that if you compare our number of testing, actually nakita ako sa Manila sa mga syudad dito daw in a way lang ha, do konsuelo man kay di magidako diferensyanay naton, no? Pero it doesn't mean okay na natanan, because if you're talking of testing in Bacolod, mga almost 800 pa lang ato na testingan. Yes. So kag by take on 800, we are 613,996. That is about 1/10 of 1% of the population of Bacolod. And that is one of the reasons why we are trying to rush the establishment ay lab in Bacolod. Kay inagatan ako sa press briefing, ang Manila mismo or national government is also daw nagadinali man sila tanan subong para makamassive testing kita, because massive testing will give us the real picture, no? So the principles of test trace and test gina-adapt naman ako nakikiga mo ng himo sa Korea. So gina-adapt naman ganit sa national government. So testing is basic, because in the observations ng mga doctors sa medical societies, that could not be possibly the real picture, because wala nakabalo. Although at least if it is in a consolation to us, nagapakita nga lapit-lapit dira kay kung naga-widespread kita diri, bisan lang sa 800 ka testing damo na magwa. Kasi at least konsuelo na sa aton. But may I say it that kung naglapot na sila nga status nga infection rate, it is because nag-institute kita sa mga hagna diri nga naibitar naton ang pag-spread ng virus, di ba? Like ang aton nga pag-preserve sa mga HQP ni, ang curfew, ang liquor ban, ining lockdown Sundays, no? Can you imagine, isa ka adlaw nga wala sa may nagabiyahe, wala sa may nagalipot? Tako na nga bagay, 24 hours in Bacolod City is 24 hours. A lot could happen. A lot of, saplinganay, bungguanay, o haksanay, o ano pala, matabo sa 24 oras. Pero kung isa ka 24 hours, wala kita nagagiliho, tako na nga bagay. Yes. Okay. I-clear lang naman, liwat Mayor, ining pagban sang ilimnon, bawal gidya magbakal sila Mayor bisan gabi o kun adlaw man. Oo, kay ang liquor ban means selling of liquors and drinking in public. Kung may anak ka sa balay mo, nga daan niya sang liquor, kung mag-inom ka na, sino masamay simula. Okay lang. O, alang-alang mo na sila sa sundon na mo sa ilabalay. Kag kung mag-curfew man ta, sino man mainom sa bara mo na oras, kay curfew man gani mo. Amo na, isa pa na. Isa pa ka, ang positive outcome sa curfew is that sa mga bars na ni mahagan-hagan, kay hindi lang kung nagadulom ang kagabihon, may tendency man nga ang nagainom liro-liro pag ulo niya Yes, diba? yes. So kung liro-liro chance mga gabay na siya, mga hakos na siya. Kung ano pa na, kung lalaki sa babae mas ma-holding hands. Gusto gina. Diba? O
kung para ibitar, ilimitaan na sa curfew. I see. Well, if you cannot, that is one of the measures I believe. Eventually, balik naman din ng liquor na hindi na pwedeng wala. Pero in due time. Okay. Mayor, Ari, senior citizens, kabataan, kumusta ni sila, Mayor? Kita may QPAS, kita gani mo. Si meaning, kung may ka-name sa QPAS, dahil hindi kagid pwede kagwa. Amo niyo, national ina gani yang kuan mo nga directive nga gabutang dira nga below 21 years old. Okay, yes. Over 60 years old, hindi pwede. Correct na. So, we are following that. But as in any case, for valid reasons, there will always be allowable exceptions. Diba? Yes, ang senior citizen to nga makagwa kung may trabaho kagidya nga kadtuan. Damo pa man ang senior citizens nga 60 and above or even 70 and above nga aktibo pa katama mo. Correct gina. May mga because in the course of discussions and all this, yung point out na nila nga may negosyante nga 70 years old and above, siya nga operate sa iya negosyo. Siya nga abres ng iyang tiyangge o iyang store. So, kung i-prevent mo na siya, utod to negosyo eh. Yes, correct gina. So, meaning, we will deal on this on a case-to-case basis. Yes. Kung may mga rason, malang importante, ng aton sining mga check-up points kaya insindigin sa ila sining trabaho, Mayor. Ano? So, mga gulang ko sa pag-insindi ng pumuluyo nga I would hear sometimes feedback nga kastikto sa mga pulis. Yes. Ako pabor ko da. Amo na yung ilaya nga kuan nila na yan. At ni si kuan si Attorney Bayatan ning untat ni sa mga chip na untat may mga pulis man hindi kilala siya mo. Yes. Kung ginauntat siya, papati man siya. Yes, correct. Sa isa ka mall, impalinya siya, nagpuli na siya, kitalawa sa linya. O, isa ka pangumpra eh. Those are things that will happen during a COVID crisis. Yes. That's what unaton naton ng aton nga pasensya kay lain niya subong palihog lang. Yes, Ari Mayor, doon namin gini pamangkot nila kundi for Sunday sa itong aton nga lockdown sa Bacolod. How about this coming may lockdown patagyapon? Ginaubra na mo po ang executive order, no? Kay kundi as I said, damo nga iskubahay ni, damo mga nga refinements kaya nga mo giubra sa to. Nagano to, nagtaro naman namon kay lain naman ang bando mo. So I think we will still continue with the Sunday lockdown because that will provide us a chance to observe family day. Kay kung ara kita sa aton panimalay, bakot ang aton banding sa pamilya naton. Yes, okay. GCQ do napasugtan gid man nga magwa mga importante lang. May misa, Mayor, pasugtan naton ang mass gathering. Ako nakita nga guideline nagasiling ang mga misa ni must only have a maximum of 10. That is the national guideline. And I understand there are certain areas where lain ang ilang interpretation. But on our part, ang isa nakita na mo gina. So, first rule is we are supposed to follow that. Although we will still continue to inquire and explore the possibility nga kung ano ang mahimo ambi sa mga misa ni para nga may ibangid mga uhaw na. Yes. Maintindihan ka na kay ang spiritual like kami subong pila na Domingo sa YouTube lang kami gamisa. Although sangga argument kami na sa ingko gani, kisa may bentaha man gani yung YouTube mo. Ito magsimba ka sa television, amo lang nagnatanaw mo ang misa lang. Wala lang ka pamati. May katupa. Wala ka sang tawo nga, hello, hi, good morning, good evening, nabla ko ni ara ka sa. Way ka sa may masiplatan nga lain-lain, Mayor, no? Mas-socialize ka pa. Mayulan na kung ara si Mrs. kaya mata ko tatlong lang. Yes, alright. Ari, Mayor, sa mga restaurant, padayonon, mga hotels, padayonon, taning take-out basis lang or pwede na sila ka-stay sa mga hotels, Mayor?
Pwede nakakaon? No, I'm a little bit confused now, no? Because sa kadamo, isang gintanaw na mo niya, mo ni Kagawuna, ang restaurant, i-check ko lang, kaya na sa DTI guidelines. I see. Okay. So, subong duway pa di pa ni naton mahitso, Mayor, dire ang sa restaurant? Yeah, may mga categories ba lang, class A, class B, 1 to 3, ara na nalista niya sila. Ara na ang unang isa itong nakita namon nga restaurant take-out lang. I see. But now I'm a little bit confused now which is which, kung may take-out o kung allowed. I will review that and I will call George Lueta about that. Okay, sige. Ari may nagkadamo, Mayor. Actually, sa nag-text, nag-chat, nagtawag sa aton, din nag-monitor. From Silay to Bago, malabay sa Bacolod, gamiton, tagyapon ang aton sining plate number to sa probinsya, Mayor, nga may number coding o plate number coding. Yes, agi lang sila kiti, free naman sila magsulod except na mga buy lang kami isang color, isang number coding. Number coding. Para hindi magsamaan kadamo ang salakyan sa Bacolod. I see. Ang media exempted. Medyo exempted, no? Exempted, ano. Anyway, so far... Kung niya si Bryan, Morden, okay lang ako. So far, doon na pamangkot kung naging man tanan-tanan, Mayor, ano? Mga taxi naton, mabalik na ni sila ang basis naton. Ang basis, actually, Mayor, may lain sa mga style na terminal to terminal sila. Hindi sila pwede makadulog anywhere man sa mga dalanon, Mayor. It's good, no? Good man ba? Is you make sure na mapang-usisa mo kada isa eh. Okay. Kag ito, tapos ang overloading, ma-control mo ko na muna ng sistema. Yes. Magkaya may tendency mo ng iba niya tungod sa binta, tungod sa plate, basib lang, okay lang. Pero amo na nga, that is the function sa aton yung mga check-up points. Because at any time, anywhere, anybody who is moving even within Bacolod, kung wala na social distancing papantay pa sa white agad niya. Yes. Ang problema naton subong sa Bacolod de Mayor sang social distancing amo ni mga e-bikes ug mga tricycle pag naton do budlay paano tani sila i-address, Mayor man? Well, they are supposed to sundon ang reglamento sang DOTR daw, one passenger allowed na sila ba? Yes. May limitasyon na may graph na to, hindi ko na-memorize ang kanan. Okay. Mayor, nakabaton ka guidelines from LTFRB nga magsaka ang plitihan sa mga jeepneys naton first 4 kilometers ang 11 pesos from 8.50 or 9? May ari di ka ginagina ka galing kita daw ari dali kay kadamo papilis to bang yes. ari pa kami sa NGC. Yes, Mayor. May quantity siya kay na may matrix di siya no dali again. Okay, video mo. Sige, naga-monitor kita subong with Mayor Bing Leonardia mga kaksyon. Ginaistoryahan nato ng GCQ, no? Ang new normal na niya. May ari the fair matrix shall be displayed inside the units for the information of the passengers. Fare structure shall be on a per route basis and shall be indicated in the special permit to be issued under the circular. Fare shall be based on the following. Type of service, basti, wala man yung basti, hindi man applicable sa atin. Yes. PUJ. Ang minimum fare ng traditional is 9 pesos. Succeeding first 4 kilometers. Tapos, ang succeeding kilometer is 150. 150. Hindi 11. Ang traditional. Ang modernized, non-aircon is 11. And then, 11 ang first 4 kilometers. Then, 150 ang succeeding kilometers. Then, ang modernized ng aircon, 11 may gapon. Pero 180 ang additional per kilometers. Okay. Ang malagay sa UG. Ang basti, dito na ng pag-istoryahan ko. Okay, walang di basti sa sa Bacolod. Ang malagay na, yung pirmahan ni San Chairman Delgra. Okay. Isang mga board members siya. And this is a circular of the LTFRB sa letter nila ginhatag sa akon dated May 14. Yung subong adlaw.
This is Circular Memorandum 2020-017. So, amo na butangin na di. Ari na din mga kano kung pila kabilog ang makasakay sa taxi and so on and so forth. I see. So, pilang sakay sa taxi, Mayor? Nabutang din lang, should a driver or conductor show symptoms of COVID-19, he or she shall be prohibited to work and shall be subjected to quarantine immediately. Okay. Tapos, ang operators must regular check the availability of thermal scanners in terminals and bus units. Okay. So, Ari Mayor, Boss Mayor, ano may iaw na tanga pirmahan sini? Kaya daw last day was. We will situate niya by tomorrow. Matapos na namon kasi subong ginapulawan na sa planning team. Ilan yung kadlaw ng nagpulululan na kayo matapos. Pinari ko di kita. Basi madlo ka mong tanaw sa akong say pulaw bugtaw tulog yes. So, subong ngayon adlaw naglayan pa kay mo na yung nakatabo sa aton. Yes, ato nag-positive nga bag-o Mayor nga returning OFW, hindi gin man maka-epekto sa aton nga hilway kita di sa Bacolod subong Mayor, hindi gid kulubaan. Ito siya first asymptomatic mo to siya mo. Gani, Pero din silo naman siya ngamon, wala man nang kainahambal sa akon nga dapat subong nga hapon isilo to siya sa aton quarantine facility. So amo man natong duwa pagid bala nga i-turn out ito, I think na-report na hapon ng taga Valladolid kag taga Bago kay ang ilang pagpresenta sa lawas nila taga Bacolod sila. But sa Pangusisa hindi kay may tiya lang sila ko na ginaisparan lang di. Pero ara man sa amon man sila gapon quarantine. We will continue to house them and feed them. We will treat them nga taga Bacolod sila. I see. Mayor, di mabiyahe na nga nga fast craft. Actually, kay nasangod to na report na napon naton diri Iloilo to Bacolod. Paano tani entertain na naga-inabot from Iloilo, Mayor? Amo niyo. That's why ambot lang dali lagi data mo ko dito. Yes, pasensya gid Mayor ha. No, ini kay basi ano pa ba si Commander Benjamin, kaya gusto ko siya gid mas. Ara pa si Commander Benjamin. Nakatapos na sila first con. Kaya ko sulod nga kwarto. Anyway, amo ning gihambala namon kay ina kag si Vice Mayor Ilsid nag-upod sa meeting na nila. Nga starting, they have the directive nga i-open na. I-open ang Bacolod, Iloilo, vice versa. I see. And that means by Monday, maumpisa na. Still, the rule is may social distancing, meaning in principle, kung sila ang nagkakadto sa halin sa Iloilo, estimate niya mga 1,000, 1,005, may ambalman 2,000, may ambalman 2,005, no, more or less, it is supposed to be expected nga 50% na lang na. 50%. Because hindi sila kasakay mo. Although, wala ko nakita ang diagram nila. Kay sa iba niya mga vapor, hindi ba kung kalapitay isang prungkuan. Yes. So, karon kung isa lang kabilog ang ang angat, hindi naka-comply sa 1 meter social distancing. Yes, correct na. So, iyan na isang Coast Guard. Kung ano, pagid, bisan pa mag 2 seats apart ka mo, what about ang sa likod mo? Hindi ba na uguro 1 meter gani? Diba? So, kung ako i-advise ko gani sa aton pumuluyo, kung hindi mo lang ka mo kinandan magbiyahe, hindi na ko man magbiyahe. Correct na. Panago na lang. Kung ara ka sa aircon nga part sang vapor. Di abig pananglitan ko may isa da. In the same way nga kung ako subong mo hatagan mo ko ticket bisan first class pa Manila, hindi ko yung magsakay. Kundi man na importante gid no? Garis go kaya subong. Hindi ba? That's why the campaign ang kampanya sa nasyonal nakita ko nga takot ako sa COVID. It must be inculcated to all of us. Kaya ang iban blado lagi po kinsindi nga
kung ano ni kadelikado. Yes. So, kung kadyuta isang kaso ito sa Bacolod, that sometimes also gives us a false sense of security. Yes, correct na. So, we cannot put our guard down. Ambot ano sabi ni saya? Ilonggo habi na, Bryan? Ano to ganing Mayor? We cannot put our guard down. Ano na? Ilonggohan ta Mayor? Ambil kalau Ilonggok si Basi Bryan, hindi ko maintindihan sa iba. Hindi tapag ibutang sa alang-alang kaugalingon ta kung pwede man lang. Daw maamo sina. Yes. In other words, wala niya overconfident. Yes, di ta magsalig. Hindi magpakampan. Hindi kita magsalig. Wala ta yapon kabalo mo. Kay one factor. As I said, hindi pa man ta mass testing status kay wala pa natapos ang atong biolab. Kag wala pagitaya bulong nga pwede ma-consider sa ni Mayor mo nang kalulbaan gid. Si amo ganina amo na nga may rason ginang ila kampanya nga takot ko sa COVID mo. Correct. Kaya dapat takot kita hindi amo niyo may just sharing an opinion and observation. No, I'm not saying just for the sake of information. Kung napamati ka, you agree with that, okay. Kung if you don't agree with that, okay lang yapon. Yes. When the news came nga ang Bacolod will be free zone or ito bang low risk area. Yes. May mga tao ang reaction nila sa to nagsiling silang all the more nga hindi ko maglagaw subong. Mas kululbaan. Kay mas kululbaan kung mas tao. Correct na. Hindi bala? Yes, Mayor. Agree so, depende na sa inyo yung judgment. Di ba? Kaya kung ako pananglitan, hindi lang ko mayor, mapakuripog mo lang ko sa balay. Sakto na. Di. Yamin ko, because kaya hindi mo ko how delicado is this. Yes, correct na. Oo. Kung pwede lang. Ito daw kung hindi lang ko mayor, ato ko sa balay. Yes. Magwa kapag delikado na ginman sang panahon, sagi ka pa kayo mo libot, way malang kaya sang kantuan importante, gid. Amo gani ambal na to sang presidente sa lugar na hindi da Chimpugira siya subong. Timbla sa Chimpugira pala nago matagani. Yes, correct kina. Ari Mayor. Yes sir. Okay, Ari Mayor kuan kuno senior citizen mabakal bulong, wala QPass. Way guro upod ni. Daw mo na bla. We will always consider I think we cannot generalize it man sa tanan-tanan kay karon kabudlay man, but ikaw senior citizen and you have that situation, pabalo ka sa inyo barangay officials. Hindi ako gani jambal ko kung pwede pala ang mga pasyente sa dialysis ni kung ma-organize na ni sila, I'm willing pagitaan ini sila mode of transportation nga on a regular basis, masugat dulong sila pakadto sila dialysis kaya kiti hindi ba kami katultol ni sila tanan mga balay nila ni kaya sa una may organization ni sila dito nagtaliwan to si Mr. Gustilo doon naguntat na pero what I'm saying is therefore ang medical needs ng tao kwan inaya prioridad ina nga mataas katama. So kung may aras kaso nga muna dapat ihatagan ginaya konsiderasyon Yes. In the same way nga when there are emergencies sa baga nambag lang necessity knows no rules kiti kung necesidad niya i-excuse mo giniya. Yes, correct gina. Intindihan mo na sa mga otoridad na to na ang imong nga sitwasyon kung din pwede gid. Ari lastly Mayor, mabala na ilagro nga ang gasuwel sa matuod kay ang wala na binutig. Ari Mayor, ang mga kuno mga borders kita yadri or I mean mga inner border kita diri na lang control naton sa PNP sa sulod sa Bacolod. Ano kumusta ni sila Mayor si Mid Colonel Binyas, sige ho niya na, pero amat-amato niya man i-face out. Okay. Pero among others, ang ilas niya, isa ka-primary function is to situate nga may social distancing. Amo man na importante. So kung nagalakat ka labi na gid ang kasanay motor, of course, ginadiskusyon mo na gani namon, bla, ari ko, ikaw gani pamangkuton ko sila
ang mag-asawa ang kasanay sa motor, ano mo na? May chat sa ako, hindi pamangkot ugin tani ni si Imo mo. Amo sila. Ano na? Ang magmangkot siya, mag-asawa ang kasanay motor, hindi bala pwede, kiti isa man lang sila kapuloyan. Kabalo sila sa ilang sitwasyon. Una ko na gani pamangkot si mo. Di ari gin chat gid sa akon, Mayor, oh. Naglibot man gani ulo namon sang ginadiskusyon na namon mo. Kay kuno paras na istorya sa mga pulis nga saway sila, mag-asawa sila. Siling nila sa pulis, tignahulit kami din pag gabi. Di pangitaan na sila marriage contract kung magamon para sigurado. Pero dapat, we still have to observe kaya karoon ka budlay na hindi na distinguish sinong kasado, sino hindi. Gani man, correct na. Mayroon ko nakasal mo ni sa tanan sa imong mass wedding na bla. Ano? Sili ko kung may ko nakasal mo ni tanan sa mass wedding mo. Gano'n, si Nadayati, kung gusto nila, dito lang sila kasanay sa balay nila Kung inchindi yun, tagin Mayor, sila kinchindi na ni kundi nandi dapat limitation nila mo sa munib ka mga bagay. Galing kiti, hindi mo gin malikawan ini sila nga magpinamangkot man Mayor. So bawal na gid ni sila mag-asawa, magagkasanay. Once you give that as a rule, if you make that as a rule, where do you stop? How can you say nga ato sila yung mag-asawa ato pa ba ilan to? That's why marriage contract na ato sila espiat no biyahan to ato lover to sila unta-tunta to sila hindi taga karon masugod hindi taga muntat kalipay ni isang magnobyanay mo kay ti mabinuteg to sa pulis ang balasang driver ni asawa ko na niya ang balasang babae na ano ni siya come on lady pero as a general rule, we should not. Yes. Dapat hindi. You cannot make that as an excuse. Although, kung may kung managbata na karoon asawa ko, okay lang na. Lain naman ang istorya. Sabos lang. Anyways, Mayor, din na ubos-ubos sa nagidman, at least naintindihan sa aton publiko subong. Unless kung may ara pagid gusto ipabalo sa Bacolod, Mayor, Bacolod nun sa Sinimatinian. Kaya interview naman ako. So, sa Kalawig? Doon Kalawig na sa ato istorya. Lapit nila sa kauran. Yes. Kaya daw kakulang, abi, kung di ta pagubuson. Isang gasugod na kainag, iga pa ko, abi ko, montat ko ganit. Tingara ko, sustinar ko, anting. Wala ka rin, taga-tubahan, kigapululan na mata ko. So, okay na, Mayor? Why ka na sang gusto pa ipabalo sa Bacolod? In a way, huwag ganito siling ko kayo na pagtawag sa ako. Si Kula pa kumuntakan sa akon. Sino kada adlaw na siya interview. Kaya parang susteniron ko lang kay tungod nga kabalo ko ang aton pumuli subong uhaw sa informasyon, no? Or kung sila bla, they are anticipating, they are expecting na may update na sila, especially so nga mo na nakalatawo sa aton, may naglain-lain ang desisyon. So, kaya hindi man ko kung gusto nilang hatagan sila sa kasanagan. And I'm doing this to the best I can, no? And may I just go back to the premise na kaina nga ini ginabasi namon ni sa ging hambal ni Secretary Rocky kag mga announcements ang IATF kag Malacanang through the press briefing. Kaya as of the moment, wala pa kami ganit kopyaya sang iban ini nga mga higna. So, ginabasi lang namon ang amon nga ginabalay subong executive order on the basis of this information and kabay pa nga para kami sa husto again because as much as possible, you know, I am the kind of citizen nga di obedient man kuya. I know the rule of law and I respect authorities. So that is still kuntanotay because this is supposed to be a teamwork. There is a Bacolod, nakalipay ko nga kada ako magpatawag sa meetings, agad nabot ba ng mga tulong opisyalis. Considering kabulan man kamo halos tanan nga konsyal may mga assignments na sila ambot ko gusto nyo pa enumerate ko na. But this is a division of labor, this is cooperation, this is teamwork, and ini tanan-tanan kung gambal mo ko nga hindi man ko yung one man
one-man team. I have always been a team player. Kag nalipay ko nga pamagi sini maguluwa man ang ilang abilidad. Kag makita niyo man kung ano sila kapisan ni. Yes. Of course, makita niyo man kung sino hindi pisan. Kaya hindi kitawan. Araman sila sa nano. Kamo na ya. In the end, the people will judge us. So, but just for the sake of Goro, in fairness to them, kinagatrabaho. Giban sila si Vice Mayor Ilcito Millaran, chairman ng IATF, no? Si Kablo naman kamo kung gano'n na siya. Si Councilor Rene Novero, chairman ng Quarantine Centers Action Team. Si Kiruda mo sila sa Ilinsidio Honda. Si Councilor Israel Salanga. Can you imagine how complicated and how ginauyatan niya. Ang magkapot ka sa mga OFWs, especially now ng OFWs ni do kahat item, no? Si Councilor Sindiruak, si Councilor Palermo in charge nila sa aton nga inyong returning residents kay they have to deal with this on a case-to-case basis kay hindi man open to any time they can hurry. Kundi dapat ang mga special cases lang as previously mentioned. Si Councilor Dindo Ramos na in charge na isa sa economic stimulus committee. Si Councilor Victor Espino, nalipatan ko na siya ng sa Kadlaw. In charge na siya sa mga check-up points. Sa iya committee, present order. So, this is the guy who's supposed to coordinate with the province and this was nga sa mga check-up points. Si Councilor Batarola ang sanitation sa mga merkados, mga public places. Si Councilor Simple Distrito, upos si Councilor Villaflor. They're supposed to be in charge of the development of mga merkado sa mga lugar nga dapat ma-encourage ng mga pumuluyo hindi na may sagad-lagaw dahil katupad nila balay ato niya mga balaklan. Yes, malapit na. So, si Councilor Lynn Iglesia would line na kay Ara na sa ABC. She already has her hands full. So, intindihan naman, hindi na siya naman pagdugangan pa sa lockdown. Nakulbaan ko lang siya mag-distribute sa gatalipat ko lang sa iban. Sa kadamo. So, kapag ng barko tanan. Pero basta at least sa nakita niyo nang gaobra sila. Yes. We divide, nagpangabay ko sila and they are complying. So, nalipay ko nga at least while I give the direction and I have the overall supervision, they have individually performed. Okay. Last na lang gid, Mayor, palagas ko lang ni pasensya gid. May Bacolod nun, Mayor, nga gaobra sa gwa sa Bacolod. Anong need nila nga kwaon sa Bacolod, Mayor? What do you mean? Bacolod nun siya, pero dito sa gaobra sa Bago, anong kinanglan nila nga papilis padalon? Gaobra siya. Taga Bacolod siya. Taga Bacolod siya, pero ang ID lang ID sa company. Oo, company ID. Yes. Owner man na. Correct na. Kaya na intindihan. Even before mo man nag-subra na ito. Similarly, kung taga Bago siya, sulod siya sa Bacolod, ID ba na kinanlan? Yes. Basta way ka malang galagaw, may company ID ka lang daw, i-welcome ka gimana, way na problema. Oo, amo na galing kina-encourage na mo niya kung pwede, kung may uniform sila. May uniform para nga mausar ang principle of plain view sight. Correct na. According to the lawyers. Pagkakita mo palang kabalo ka na nga pulis. Yes. Pani siya, frontliner ni siya. Tamos na. Oo, kita mo na siya karod. Baw, Ario. Of course, Ari, baw, grabe, pag nga pamangkot, wag gina pa ng sulit-sulit mo, ang pisonet niya, gid abrihan niya, gid kunong internet niya, hindi pwede kay kabataan, ganit, hindi pwede kagwa mayor, di bla? Na, ang ning national directive ni, below 21 years old, di kagwa. Di kagwa. Amo na. Bisan sa GCQ. Sige, i-cater na lang. Kasi hindi way nga, inang 60 and above, hindi mo na dapat kagwa. Yes, correct gina. For those reasons, kaya inabla kung sa balay nyo may sang tao nga may masakit, hindi ka man gani dapat magway. Kay sinalian mo, natnan ka, kompromiso ang imo food sa balay. Correct na. Ubos gid kamo da. Damos na. Sige. Pero hindi niya lahok mo. Yes.
With that, Mayor, salamat gid sa mga time. Pasensya gid, luwig-lawig interview ta sa imo, pero busog ang mga listeners nato nila Bacolod non kundi Bilog na Negros Occidental. Mayor, salamat. May gabi. Mabuhay ka, sir. 58 minutes and 4 seconds. My God. Sabi ko hindi na ko kagwanta. Kaya. Okay. Thank you. Salamat, Mayor. Sa Aksyon Radio. Yes. Thank you for all this time nga ginaupdan yung aton kampanya kontra sa COVID-19. Yes. Salamat, Mayor. So, tanan nga palamati, mayong gabi. Thank you. Thank you, Mayor. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat, Mayor Bing Leonardia, mga ka-aksyon kompleto. Kung may nalimtan, gid man tati, pasensya gid, pero halos tanan doon na mention ni Mayor Bing, ang dapat naton bantayan, no? Ang pag-umpisa sang GCQ na naman, no? Diri sa siyudad sa Bacolod, sa maabot nga Sabado, Mayo 16, no? Kay buwas tingwaan gid nga mapirmahan ang EO, no? Executive Order ni Mayor Bing Leonardia. May kaundan sa mga guidelines pagsulundan apisan nga initi national national ini nga mando, no, nga may mga guidelines naman sa national pero may mga sa lokal man kita nga kinanglan ni imponer man naton dire. So actually ini nga pamangkot nga mga senior citizens, mga pisonet nga ini dagligad to nga semana na plastar ta na mo kay kuan na siya mo pagsulundan na siya daan sa national mismo. Mag-edad ka 20 down, hindi ka pwede kagwa sang puloyan mo kag maglagaw-lagaw ka nga wala ka sang importante kag wala ka gida sang QPAS abi. Kung magpisonet ka, pila ba lang edad ka lalampang na Aksyon JM mo? 12 anyos, 15 anyos. Damo sinabla. Kung senior citizen ka naman, sa 60 pasaka, hindi ka man pwede kagwa da unless kung ikaw nagatrabaho nga makadto kaya sa trabaho. Kay may mga taga 70 anyo subong yan nagatrabaho pa na kay ibang galiti CEO sila gliya. Tag-iya gliya sa negosyo kailangan di mapapagwaon karon. Kag may mga senior citizen gid nga nagatrabaho pa ibang gini mga construction workers panaksyon na Henry di ba? So pagwaon gina sila ya. Basta may kadtuan nga importante. Bakal bulong nga way nagid basugoon maintindihan na sa aton sinuturidad. Daw wala gid man sang iban pagid nga ginbag-o, no? Halos tanan may mas ginpahugot pagid gani. Amo tambal ni Mayor Bing kagina kon buy-an gid man kita nga wala na ta GCQ. Kag kabalo na gid ta kun ano kadelikado ining si COVID-19 nga ini nga maglagaw-lagaw ka sa damo taom lagaw ka pa. Nga way man lang sa importante da. Magwa ka lang gid agon magpahangin-hangin, maglagaw-lagaw, shopping ka lang doon di importante, madlok ka man, di ba? So, dapat sundon talang ini. Sa mga mag-asawa, kung isipon tagid, may pagsulundan, hindi pwede mo. Bisan mag-asawa pa ka mo. Bisan nagahinuliray pa ka mo da sa balayo da, no sitwasyon da. Kung gagwa ka mo, kay bawal ang social distancing nga gitawagon, bawal ang wala sang social distancing, dapat sundon tagid. Ang iban ginahimo, di ganiyo, inang magnobya ni sila guro, mag-live-in guro, nga nagatrabaho pareho, nagamotorsiklo lang ang laki, di kay bawal. Pirmi ko ni masundan sila mo. Ang ginimo nila, nag-arkila slaction hands ang bike. Ang bike ginhigot nila sa motor. Ang bayi gasakay sa bike, ang laki gasakay sa motor, ginabutong sa motor ang bike. Hinay lang dalagan, pero why sila ya kalubag sa pagsulundan. Naga-bike yung babayi iya. Hindi masayawan kay ginabutong siya ka motorsiklo. Action firing line. So far daw nahuluhambal na gidman, no, ang ni Mayor Bing Leonardia. So kabay pa no nga sundon tanan para ni sa aton sinikayuhan diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Balik ko dugay-dugaya sa aton sinipagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito.
Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkolon nun kag negro sa nun,
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Gina-endorse taman sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500 no, sa aton sini nga pagpangalagad ining DTX 500 mga kaaksyon may ara sang dako nga bulig sa aton sini nga lawas dapat ogali on aton no sa pag-inom sini kay may tatlo ini siya ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose kag visin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar no. Ang polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin ining DTX 500 mga kaaksyon ano. And of course no kung nagagamit ka sini nag-exercise ikaw abi o kung ano pang ginahimo sa matagadlaw nga tanan gamit gihapon no sining DTX 500 kay naga-detoxify ini siya sa pag-inom naton kag ang ini nagatinlo man sa mga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins dira sa sulod sang lawas labi na gid sa atay. Ini makabulig panubo sa mga blood sugar sa nambal kuna bangod sa organic compounds nga visin kag charantin polypeptide kina no. So why na sa iban pa dapat nga gamito naton para protection sa aton sining lawas mag DTX 500 na. Action firing line. Ang oras na ton medyo lapaw na gid kita no. So kung may mga queries pagig kamo dira pwede kon why nyo malagas kay na interview naton kay Mayor Bing Linardia pwede gid kamo kakanto dira sa Aksyon Radio nga page bla no. Aksyon Radio nga page dira sa online kay ina tanan nga ginpang mention ni Mayor Bing Linardia mabasahan nyo na dito at least makita nyo pagid. Action firing line. Alright, upod sa bugos nga pwersa sa Aksyon Radio News Department sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Managers to Aksyon na Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Henry Spulgar, backup diri Aksyon JM by Kane. Sa News Center na to Aksyon Dale Salazar Mana sa subong nga gabi. Standby karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorabling istorya sa Aksyon Firing Line, maghilibati tabwas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod
Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.